Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bakuna hindi na requirement para makaboto sa election day. 221,000 ka dose sa bakuna sa Negros Occidental mag-expire sa Abril. Kapitolyo, bukas para sa bisan sino nga kandidato, Senator Pacquiao, ma-courtesy call sa gobernador. Isa na naman ka drug personality patay sa pagpadiro sa Barangay 14 sa Bacolod City. Kag sa good vibes, mga kabataan nagaserbi nga local tourist guide sa Canlaon City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha ka kaso sang rabies sa Ido kag isa ka suspected human death tungod sang rabies na record sa Negros Occidental as of February. Una nga canine rabies sa positive nga kaso na report sa Banwa sang Pontevedra sang bulan sang Enero kag sa syudad naman sa La Carlota ang ikaduha nga kaso. Sa kasubong nga tion sa nga 2021, 7 ang na-report sang rabies Sa kasubong nga tion sang 2021, 7 ang na-report nga rabies cases sa Ido. Samtang may suspected human death tugas ng rabies ang ginreport sa Banwa sang Hinubaan. Pathag sa Provincial Veterinary Office, nakagtan sang Ido ang natungdan nga persona pero ang pagpatod kung siya ang napatay tugas ng rabies ang dapat magagikan sa Department of Health. Samtang padayo naman ang pagbakuna sa mga Ido sa probinsya. As of February, 15,253 ka mga Ido sa probinsya ang nabakunahan. Sa number 9, labor sector sa probinsya nagapangayos ng 100 pesos gadugang sa sweldo kada adlaw imbis nga 355 pesos. Ginasuportahan sa mga labor group sa probinsya ang 750 pesos nga minimum wage across the board nga ginduso sa Fuerza Super. Pero nahang paniwan ni Sancho, tiglawas ang labor sector sa Regional Tripartite Wages and Regulatory Board nga mabudlay bisan para sa mga management sector ang 355 nga duga nga sweldo ilabi na karon nga pandemic. Gani sa baylo nga 750 minimum daily wage, igahinyo nila sa natalan ang RTWPB hearing sa Abril 8 ang duga nga 95 tubtub 100 pesos nga dugang sa kada adlaw nga sweldo para sa restoration of purchasing power sa mga trabahador. Nagalaom na sila sa national government para sa dugang nga cash aid, price discount kag mga emergency job creation program agud makatibawas sa epekto sang pagsaka sa presyo sa balaklon tugaman sang saka sa bili sa petroleum products, kuryente kag tubig. Para naman sa management sector, mabulay ang ginaayo sa labor sector para sa dugang nga sweldo amo nga kuntani tinguan sa national government nga makahatag sang dugang nga subsidy kag oportunidad sa mga trabahador. Sa number 8, Barangay Takuling pinakauna nga barangay sa Bacolod City nga mayara sang kaugalingon nga fire truck kag Community Fire Auxiliary Group. Isa sila sa mga ginpasidunggan sang Bureau of Fire Protection sa pagtakop sang Fire Prevention Month. May report si Romeo Subaldo. Sa 61 ka mga barangay sa Bacolod City, ang Barangay Takuling ang pinakauna nga barangay nga nag-angkon sang kaugalingon nga fire truck kag Community Fire Auxiliary Group. Masobra na ini sila sa duha ka tuig. Basta may sunog, kag malapit sa ila, pwede sila ma-deploy sa Bureau of Fire Protection. Sa 66 na tanan ka mga fire incidents ang narespondihan nila, wala pa diri naisip ang sa bulan sa Marso. Nalakip na diri ang dalago nga sunog sa isa ka bodega sa Villa Lucasan sa Barangay Mandalagan, kag ang dako man nga sunog sa Barangay 12 sa kilid sa Manukan Country sa nagligad nga tuig. Sunod siya kay Jomaribal Dumar, Fire Chief sang Sifag Takuling, magluwas nga sila man ang ginadeploy kung may kalamidad. Preparado man sila magresponde sa sunog. Bali, ang nag-organize kita sa amon, ang BFP gid. Bisan din sa Bacolod, pwede ka mo magresponde? Yes. Yes, sir. Pwede ba tawag ka mo? Yes, sir. Ano pinakadako nga fire incident kinakatuan nyo? Sa Lucasan, sa Villa Lucasan, kag diri sa may Manukan, di ba? Atong nagligad? Oo, kag ang sa may likod sang Kaysano. Okay. Ang barangay Handumanan sa karon ang mayara naman sang Sifag. Isa lamang ang Sifag sang Takuling sa mga gimpasinunggan sa BFP sa ilang culminating activity sa Fire Prevention Month.
Ginpasidunggan Manila ang mga partner agencies nila, mga fire volunteer groups kag katapo sa media. Dako ang pagpasalamat ni City Fire Marshal Chief Inspector Rodele Gaspi nga hindi amo sina kadamo sa nagluntad nga sunog sini nga bulan. Suno sa iya, inabangod man sa mga partners nila nga nagabulig sa ila sa kada may insidente sang sunog. Amon nga ginatanaw dira is ang aton partnership, no, wherein continuously nagakampanya kita para sa fire prevention kag na-involve naton ang nagkalain-lain nga sektor sa aton society para magbulig kay Bureau of Fire Protection sa pagpalinton kag sa pagpalapnag sa fire safety campaign. Wala man kuno sang dalag ko nga insidente sang sunog nga natabo kag kanabanan, grass o kun garbage fire. Pero panugyan niya sa publiko, hindi sa gihapon magkumpiyansa, ilabi na nga mainit ang panahon. Sa number 7, lima tanan ka mga persona na aresto sa isa ka drug den sa Barangay 19. Samtang duha naman ka mga persona na kuhaan sa may kapinsa 200,000 pesos nga balor sa Shabu sa Barangay Singkang Airport. Lima ka mga persona ang arestado sa bypass operation kahapon sa PIDEA sa isa ka ginaligar drug den sa Barangay 19 sa Bacolod City. Subject sa bypass ang ginakabig nga maintainer sang drug den nga si Romeo Cabarles. Nadakpan sa akto sa sulod sang drug den ang iaapat pagid ka mga kaupod. Masobra sa 80,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa ila. Samtang naresto naman kagabi sa bypass operation sang City Drug Enforcement Unit ang duha ka mga persona sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport. 170,000 pesos nga balor sa ginapatian Shabu ang nakuha sa mga naresto nga sanday JR De La Torre kag John Navales. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa mga naaresto. Sa number 6, pagpanakla sa balay sa Doña Juliana Heights sa subdivision sa Bacolod City dakop sa CCTV. Nakuhaan sang CCTV video ang pagtaklas ng isa ka lalaki nga sakay sa motorsiklo sa isa ka balay sa Doña Juliana Heights subdivision kahapon sang aga. Nakita sa CCTV nga una kuntani nga sudlon sang kawatan ang isa ka balay nga may blue nga gate ugaling indi niya ini masulod bangod na kalak. Sang mapaslawan, nagtabok siya sa isa naman ka balay kag didto gintaklas niya ang nasambit nga balay. Makita pa sa CCTV ang tiya sang biktima nga nagalili sa balay. Sunod sa tag-iya, nabatian sang iya tiya sa pihak balay nga nagataghol ang ido, gani iya ini ginalili apang wala man sa may nakita, gani siya ang nagbalik na. Matapos sa malapit 3 minutos matapos ang iya pagtaklas, nagpalagyo na ang kawatan sakay sa iya nga motor. Sunod sa biktima, nakuha sang suspect ang mga kagamitan nga nagabalor 5,000 pesos, lakip na mga ATM cards. Sa number 5, isa na naman ka drug personality ang patay matapos gintiro sa Barangay 14 sa Bacolod City sang kagabi. Patay ang 21 anyos nga si Jeremy Maslog matapos ginutang sa kagabi sa madulom nga bahin sang dalan sa Purok Boulevard, Barangay 14 sa Bacolod City. Sunod kay Major Rabel Sarona, hepe sa Police Station 1, posible gidbantayan nga daan ang biktima nga nagasakay sa iya motor kag gintiro. Wala man sa salakyan o kun motor abi sunod sa pulis nga nakitaan matapos ang pagpaniro. Ang biktima ang nadakop na sadto bangod sa kaso nga may kangtanan sa illegal nga droga kag siya ang yara man sa drugs watch list. Sunod sa PNP, posible may kangtanan sa illegal nga droga ang pagpatay sa iya o kun dumot man bangod sa ginreklamo man ini makapila na ka beses bangod sa pagpangawat. Sa number 4, EOC nagpangabay sa NVOC nga hindi anay magpadala sang malapit na mag-expire nga mga bakuna. 4 na lang kabulan ang test mag-expire ang mga COVID-19 vaccines nga nagaabot sa pungsod. Kalabanan diri mga donasyon halin sa iban nga nasyon. Gani suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr. ang OIC sa City Health Office nangin palaligban karon sa kadam-an nga mga local government units ang pag-administer sa nga supply sa bakuna nga malapit na mag-expire karon nga nagahuyang ang kadamuon sang nagapabakuna. Ang pamunuan sa Bacolod Emergency Operations Center ang nag-ayo na sa National Vaccination Operations Center nga kuntani hindi anay mag-deliver sa COVID-19 vaccines nga malapit na mag-expire.
Sa records ng EOC, may malapit 20,000 ka doses ng bakuna ang mag-expire sa bulan sang Abril. Ang EOC ang magahulat sang dugang nga emergency use authorization halin sa Food and Drug Administration antes posible ibalik sa Department of Health ang mag-expire nga supply sang bakuna. Sa number 3, masobra sa 221,000 ka dose ang bakuna sa Negros Occidental ang mag-expire sa katapusan sa bulan sa Abril. Inisunod sa kay Dr. Claudelia Pabilio, ang in charge sa vaccine distribution sa probinsya. 4,890 ka dose ang Moderna vaccine, 38,900 dose sa AstraZeneca, 140,539 naman ka dose sa Janssen vaccine, kag 36,720 ka Pfizer Orange Cap ukon para sa 5 to 11 years old ang mag-expire. Pero sunod sa kay Pabilio, ang Pfizer Orange Cap vaccines ang na-allocate na para sa second dose. Gani ginapaabot nga ini ang maubos antes pa man mag-expire ang mga bakuna. Ginapaabot sa weekend ukon sa madasol nga semana sa ang bag-o na naman nga batch sa Pfizer Orange Cap, ilabi na nga ini ang kinahanglan sa ginapaabot nga face-to-face classes sa mga kabataan. Patag di Pabilio, kabahin sang SOP ang mga una ang pag-dispose sa mga bakuna nga may madali na lang nga expiry date. Sa karon padayon pa ang pagpaubos sang sini nga mga bakuna. Isa karon sa pagpanghangkat ang mga mahinay o konjutay na lamang ang mga nagapabakuna. Dugang pa ni Pabilio, mayara gani sa mga nakaschedule nga magpabakuna sa second dose nga hindi makaabot. Ginapasiguro naman ang pagsunod sa requirement bahin sa storage sang sini nga mga bakuna kag sila ang nagahulat sang abiso sang DOH bahin diri labi na nga kung mag-abot na ang expiry date. Damlag pa, ginpahayag ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga nalapot na ang saturation point o kung nabakunahan na ang luyag nga mga magpabakuna. Ang nakita ko to is ang expiring natin is April. Kaya ginauna man naman pag ang kwan mo, ang mga near expiring. May mga ara kita na nga na-distribute na kay let's say mga yung LGU ipanagtag na namon or i-allocate namon. Isa hindi man nila malagas kaya ang ila ba lang gina-expect na amon ka ng of clients, vaccinees, and then ang nag-abot jutay, amo na siya ang nagkisa nga amon problema mo. Kaya ang mga second dose natin daw walang kabalalik. Sa number 2, handa na ang tanan para sa pag-abot ni Presidential Candidate Senadora Manny Pacquiao buwas nga adlaw. Yara pa sa karon ang senador sa Iloilo. May nagwa nga litrato nanday Senador Pacquiao kaupod si Bacolod Mayoral Candidate Albi Benitez sa Iloilo sini nga adlaw. Kung bala magasuporta si Pacquiao kay Benitez, suno kay Anay Bacolod Mayor kag Congressman Monico Puentevilla, ang senadora lamang ang makasabat. Suno kay Puentevilla, gikan sa Iloilo via chopper kag magadiretso sa Silay City si Pacquiao kung sa diin siya ang magabisita man kay Mayor Mark Goles. Magabisita man siya kay Talisay City Mayor Neil Lazares kasubong man sa Talisay Public Market. Natala na nga mag-courtesy call ang senador kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa aga. Sino kay Provincial Administrator Fernando Diaz, bisan pa nga nagpabutyag na sang iya nga suporta ang gobernador sa kay Vice President Leni Robredo bukas ang Kapitolyo Provincial sa tanan nga luyag magbisita. May nakaschedule man nga courtesy call kay bago Mayor Nicolas Yulo kag pagbisita sa bago public market si Pacquiao. Wala na sa nga patigayunon nga rally sa Bacolod Public Plaza kag Tigaylo, may panyapon siya kaupod sa mga pastor. Even all candidates, kung mag-abot niya, ang governor, yes, kung mag-courtesy call siya sa kaibo, we will welcome, even kung sisinod siya, no? That is not a problem, no? We will give that welcome, courtesy, kag negrense, warmth to whoever wants to give courtesy call sa ato nga pinalangga ng governor. So, nag-agreement siya, why man problema. No? So, even other candidates who wants to pay him a courtesy call, welcome din na yan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
vaccination hindi na requirement para sa pagboto sa adlaw sa pagpinili ay suno sa COMELEC. Wala pa sa guidelines ang local COMELEC office angon sa natalan ang election day sa May 2022 elections. Pero sa press briefing, ginpahayag na sa pamunuan sa COMELEC nga hindi maging requirement ang bakuna para sa pagboto sa adlaw sa piniliay. Sunod sa kay COMELEC Commissioner George Garcia, hindi mandatory ang pagbakuna gani hilway bisan ang mga unvaccinated nga makaboto. Samtang, ang COMELEC ang nagtukod naman sa task force kontra bigay nga mo maghatag atensyon sa mga kaso sang vote buying karon nga nagainit na ang pagpangampanya sang mga kandidato. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, acting elections officer sa Bacolod, wala pa sang direktiba nga nakalapot sa ila pero padayon ang ilang ginahimo nga voters education campaign para mapaiway ang vote buying sa piniliay. No, actually sa ato na COMELEC resolution regarding general instructions for the coming elections, there is no mention na dapat may vaccination cards sa atong mga botante. Although, of course, there will be temperature checks sa atong mga voting centers and we have also isolation polling places for those nga taas ang ilang mga temperature during the election day. Dito sila mabuto sa ilang sa atong isolation polling place. That's why the COMELEC rules does not require. Okay, you will disenfranchise a lot of voters, especially those who are against vaccination. Sa Good Vibes, isa ka sikat nga tourist destination sa Canlaon City sa Negros Oriental, may mga kabataan nga nagaserbe nga tourist guide. Daw sa nagahampang lang sila pero sila ang nagapanikasog para makabulig sa ilang nga pamilya. May report si Romeo Subaldo. Kung magkadto ka sa kilala nga tourist spot sa Canlaon City sa Negros Oriental, ang budlasan o kon Kipot Falls sa Canlaon City, may grupo sa mga kabataan nga magasugata sa imo. Tanan, nagapresentar nga mangin guide. May nagapresentar man nga magbantay sang salakyan. Tama sa boss. Puyugan ako sa boss. Para makita ni tarang. Ano nga rin di? Ano nga rin di ako? Gagara na ako tanan to. Ano kayo sa camera? Ha? Tandaan na ako. Tama ako na si stunt ba? Ano? Tayo na. Ang nag-guide sa amon, si Lloyd, nga 12 anyos, kag ang 8 ka tuig nga si Junel. Mga residente sila sang lugar. Para sa ila, daw nagahampang lang sila kung mag-upod sa mga turista. Pagtapak mo sa hanging bridge, sunlugon kapagid nila. Uy! Uy, hindi! Uy, hindi! Hindi lang. Samtang ara ka sa hanging bridge, ang likod mo, amo ang Budlasan Falls. Famous sa karon ng ini nga landmark, kag ang bridge tadlong mismo sa crater sang bulkan Canlaon. Sila magatudlo sa imo kung diin ka pagid magakadto. Ano? Resort. Kasi budlay. Ganit. Kung budlay, dili na lang ko. Dili na to. Nagkalabitas pagani ang si Magol ni Lloyd sang laktanay, pero ginapangitaan niya sang medyos para masuksok lang sa gihapon. Tolgad? Tanan-tanan. May kapihan kagalanaan sa higad sang bridge overlooking sa bulkan, samtang nagahulat sang order na istorya nila kundi nagakadto ang kwarta nga ginadonate sa ila sa mga turista. Makakuporti po. Kaya naman kwarta. Ano napaklon mo son? Sinila, shirt. Nga short tao. Ako kwarta. Ginapalit na ko. Gatas ni MJ. Sino na si MJ? Numbungi diribo. Ano mo namangod mo? Kasi tagligay. Kwarta ko ginintas. Ang 120, palit na ko gatas o pampers. Sa mangod di mo? O, dasang gipalit. Very good. Dapat mo na. O, palit ako bugas na mo. O, ang uban, sila ko sa akong alakan siya. Birthday na ko sa my J's. Mayo Jess. Ate, baka support ka pa na eh. Naga-enjoy sila sa ilang ginahimo samtang nagahatag sang bulig sa ilang mga pamilya. Barbang lugar ni sa buong popular ni siya kadamo sa kuna sa nakakilala nga nagakadto kag nagabisita da kay ka nabi lang isang pagplastar sa lugar, may Mount Canlaon, may hanging bridge, may waterfalls in one. So mga bata na nakakita sang nagadamo ng turista sila mismo doon nakapita racket kumbaga. Ming mapamatud-an nga art ang pag guide sa mga Correct. turista kay basta sunado mo ang lugar may mahampal Yes. ka parte sa sina nga lugar pwede. Na may mga bata pa sila may diskarte na.
Kagamay itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa ibo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.